Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan na Aksyon Hotline karon nga daw. Oy, Miyerkules na kita. Nobyembre 9, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikadwa na kita nga Miyerkules sa ika-11 nga bulan. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati nga nagamonitor na karon nga aga? Aksyon Hotline. 46 kadlaw na gidlang nabilin kag Paskwa na kag may 53 kadlaw man ang nabilin bag-o mag-abot ang New Year's Day celebration, no, after 53 days. At itukis naman kita kalendaryo, wag tang na ang tuig 2022. Aksyon Hotline. Ano ayan ang kapalaran nga nagahulat sa aton sa 2023 kabay unta? Gamangin na maayo na ang sitwasyon sa aton sini nga pagpangabuhi kag dalagan sang ekonomiya. Aksyon Hotline. Grabe ang presyo sa merkado, subong, no? Kung nagapangumpra ka, halimbawa may gamay ka nga negosyo bisan kulukalan-an lang, dira mo ma-appreciate kag mabalaan kung pilagid, no, ang mga increases sa mga presyo sa balaklon. Aksyon Hotline. Subong magbaligya ka, halimbawa, no, mabakal si imo ay katilaw bi paninda, mareklamo mo siling yan ano kamahal man isang baligya mo man. Pero kung nakakadto ka sa merkado, ngay ikaw mismo nagapangumpra, dira mo balaan, no, kung nga ang purti kamahal sang mga baligya. Aksyon Hotline. Pagkaon, no? Amo gini basic ka, mga kinanglanon sang tao. Pero kung magsigi-sigi kag amuning sitwasyon, daw medyo puraot ni nga Christmas celebration. Aksyon Hotline. Mga nagamonitor na via on-air kag online, karon nga aga, good morning, welcome to the show. Mga nagatutok via Facebook kag subong man na, ara sa YouTube nagahulat na kag nagaupod na karon nga morning, nami gid no magluwas sa inyo pagmonitor kon inyo ma-share kag ma-like ang aton sini nga program. Aksyon Hotline. Amo ina nga aton sini consolation nga makita nga ara kamo padayon nga nagaupod kag nagasakdag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Maka-aksyon ta nga bisan way pa man kamo internet connection, hindi kamo maka-share kag maka-like ya paagi sa Facebook, way problema, padayuna lang ang pagmonitor ninyo paagi sa mga transistor radio, monitor sa salakyan, o kag ano man dira nga mga monitor ginagamit niyo. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline sa ginaandan. Karon iya nga Miyerkules, Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga adlaw. Kahapon do na umpawan temporaryo, no? Temporaryo. Nga kahapon nakabatyag sang pagkalma ang mga drivers sa mga dipasay nga salakyan kapin pagid mga tradisyonal nga jeep diri sa Bacolod matapos nga ini sila ang ginhatagan paagi sa ayuman ni Mayor Albi Benitez. Ang LTFRB kag LTO makalma lang anay sa dinakpanay. Aksyon Hotline. Again, temporaryo. Sulod sang duha ka semana, ini nga sahi sang paghatag konsiderasyon sa ginayo sang alkalde. Buta malon, after 2 weeks, kung wala aumento
kag kuning kaso no nga mag-resume ang operations sang LTFRB kag LTO di amo nang di ta pa may baluan. Action Hotline. Sigurado laka-laka na naman ang magabiyahe nga mga jeepney kapin pagid ang magkonsiderar nga wala na sang prangkisa o wala marinyo, meaning ang ila pagbiyahe kolorom. Action Hotline. Di kung madakpan ka kolorom ang imo salakyan nga ginabiyahe, ang imo multa or penalidad 120,000. Action Hotline. Din mo na kuhaon man, ginawa gani ka driver, sumong ka pang ideya para may dalon lang pamugas-bugas kag panudan-sudan kun gabi. No, magdungka ang mga nagabiyahe sa jeep kung kaisa mangutang pas tiyanggi. Action Hotline. Panusto malang itugong sa krudo kapin pagid kon may mga increases sa petroleum products nga presyo. Action Hotline. Pero pakarunan ta na dugay-dugay ha kay istoryahan naton. No, kay iniya temporary relief ini. Kung lang tawon ta temporaryo gid lang ini. Ang iya sining nga ginhimo sang syudad. Now take note nga ang implementasyon sang ginatawag naton nga modernization program hindi lang niya sa Bacolod City kundi nationwide nga ipatuman sang national government. Action Hotline. Di pamangkot galing do kajutay man lang sa modernized jeep how? O kuning kaso giman ipatuman ni subong di ayan naging dali-dali lang ni sa national. Nga bisan kulang pa ang mga units nga nag-alabot do ipilit giduwa mo na. Action Hotline. By the way, may ara pa man sa mga traditional jeep nga may nakuha pa man nga mga business permit, no? Ang iban sa ila may ara pa man nakaparehistro, may mga prangkisa pa man, kag kon may provisional authority pagin nga ihatag sa ila, then pwede nga ma-extend ini even next year kon pila ka bulan, depende pa ina. Action Hotline. Ano pagid no ang istoryahan ta karon nga daw? Ariho, i-check taliwat karon balikan tablang PDEA. Now, ang PDEA kung ni Philippine Drug Enforcement Agency, amo ni sila yung gatutok dapat ginman sa illegal drugs. Now, take note, ang nag-operate ng ligad is not the PDEA. No? Pero may coordination, maning CDEO mo. Now, kundi Bacolod City was reported, according sa ila data, pinakanubo ini nga lugar, sa bilog nga Visayas nga may ara sang drug-cleared area o kun barangay. Action Hotline. Recently, ang balita di nga naglupok sa Bacolod, pero ga depensa man tong gindakop ya, nga barangay Kagawan nga babae nga siningan tiway hindi niya matuod mga ligasyon sa ako. Action Hotline. Pero ti kabalo ka depende man na sa authorities, sa pulis kung paano depensahan nimo. Mag-abot ko ning kaso sa uli, kinasuhay niya sa korte. Action Hotline. Now, tida mo nga pamangkot siling na hindi ayhan ng reason kung nga ang jutay sa mga barangay di sa Bacolod, 61 barangay sa Bacolod pero daw pinakanubo sa bilog nga Region 6 yaw kung drug clearing ang paghahambalan. Action Hotline. Aber istoryan tanak karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad lang koy na. Oy, may isa gali ka persona si Action Alvin na ginrespondihan kay na kay do na sapuan do nagbitay sang kaugalingon niya daw mo nang initial nga information sa ang pulis. Action Hotline. Base may mga update na karon kung anong madalom nga rason kung nga nagkomiter o naghimo allegedly aligasyon pa naman lang ini nga daw panginmatay ang biktima pero ina subject for confirmation pas police. Action Hotline. Ayos. Sige, paiway lang na yung mga kuan niyo ang mga mensahe niyo pagkaroon ta ini Now, unahon ko lang niya parte sa pagpaiway sang operation sang LTO kag LTFRB
Ambot bilagi ng datos ng ligad. Ako ay ang na-interview ko si Sir Nato Novero. Ang nagligad to nga namuno ya daw isa man lang ang do na sampulan kagindakop gid, no? Nga may pinalidad nga 120 bala mo, no? Million 120,000 pesos. Bangod kay tiway sa yakwan mo. Way sa mga papilis. Nauyatan ginpresentar of course ng mga rehistro. Action Hotline. Ti-check ta lang ni kay siling ko ti temporaryo mo. Magsiling ka ganit temporaryo. Way pa ni kasagaruduhan after 2 weeks. Kung ano ang pwedeng nga mahimo, sini nga mapunggan sa bilog nga Metro Bacolod. Ako nagalantaw kung ining modernization program, in kaso nga mangin sufficiente or bastante, ang tanan, no? In kaso nga mangin bastante, gani sa ulihi, ang sufficiente ang mga modernized jeep, sigurado mabiyahin na di sila ultimately madula gining mga traditional nga jeepney. Action Hotline. Okay, importante ini ko nung matabo no? Kung sa sini nga sitwasyon, no, kung in kaso ginman nga amo lang ni temporaryo pa man lang ni subong ang ilang ariglo nga daan, no? O sige. Anyway, siling ni Sir Nats 10 minutes ko, no? Pagtawag ko ina, siya 10 minutes, tapos subong 10 minutes pa again. Action Hotline. Okay lang. Tawagan ta lang sa liwat karon ng dugay. Kaya in a way, luyag tani hibaloon sa iya. Nakabalo sa dahi nga kitang nanawag. Kabalo, basi o siya kabalo, basi abi akong lain nga ate sige. Balikantan lang siya dugay. No, kay para nga at least basi kung may result para man ang iyas ni nga meeting karon nga aga. Action Hotline. Pero Ario, ma-post lang ko anay nga for some commercial guro para nga makaligwa ko kay may obligasyon ba ko by 9 o'clock karon, no? Para nga at least iban ako nga daan para nga magtulutaway ang akon nga linya na iho. O sige. Kindly standby pagbalik ko, detalye na kita, no, sa aton mga balitaan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. This news, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, ano nang nauya ako mangulam. Ay,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano lang kuya ako makulang may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan ka kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan may tatido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir
madamo kayo salamat sa inyo mga duwan ng mamuna. Kag ni Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Na kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos, magpadayon ng inyong programa. Kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na? Junior. Action Hotline. Alas 8:39 na Action Radio Philippine Standard Time. Oy, ambot ang parte ni sa ang pidiya ko malabutan ta pa karon nakabalo ka basta Wednesday, Monday, Wednesday kag Friday kadamo gid siyang obligasyon tay, no? Do kalimitado gid siyang time tabla pero try ta ni karon nga mapanglabot ni siya kay ang parte sa subong may mga validation kuno ginahimo, no, kon parte sa mga drug watch list sa Bacolod ang paghambalan. Ti okay man na, no, at least may ara sa updating bala, no, kabalo ka may ara kisa nga naguntat mo maning negosyo nga sa illegal drugs nga kung kaisa may nagauntat, may nagabulos o may nagalaylo kadali dason mabalik naman mo. Action Hotline. Kabalaw naman kamo nga basta illegal drugs siya kadako sang income mo. Kulba lang kagat sang kapital, milyon ang ginambalan iya. Action Hotline. Grabe no, galing kay kung kay Sandy makamukonsensyaon sa mga utok nga nagamalala ka nagakuluging ka opisyo nga nagagamit sing illegal drugs. Action Hotline. Pero dali lang ari oh. Kantuan ko na si Sir Renato Novero sang LTO kay tidwa kasi man na ceasefire ang panawag nila pero ti kabalo ka ang LTO may way pa man niya ining implementasyon blas ang ginatawag naton nga
modernization program. Ang LTO, Sole Authority, giman sila nga magpatigayon sang operation sa madalanon mo. May enforcement unit, ginayang kwanda, no? Nga gina-utilize, nga mo ginaang nagatutok sa operation. But since ka may pag-ayo, ang lokal nga gobyerno sa Bacolod, di ginatagan consideration ni LTO kag LTFRB. Action Hotline. Pero dali lang, atong mga nagkaradak pa ng liga, hindi na to yung consider, no? Ngati, istoryahan pa, abi, o kung ano matabo sa to. Online sa hotline. Online sa hotline. Pag-ulang may meeting man siya. We have Sir Renato Novero on the line. Sir Nats, how are you? Good morning. Morning, Action Art. Yes. Merry Christmas. Salamat din sa time, sir. Noban, sige katama. Sige lang, ang 46 pa man nabilin kadlaw ko, pero dali na lang niya. By the way, sir, kay may ara sang temporaryo ni subong nga paiway anay, ceasefire. Ano ba tabo sila ang mga bisan operations ang enforcement? Tuway lang anay? Kung kuluro, mga balanduro Action Art, ang namin ko da is hindi kami mag-check anay sa ilang papeles. Okay. Parti kolorom kaya gina-process pa ang ila merger, ang pag-include sa ila. Okay. Sa mga traditional dito, sa mga na-consolidate na 2 weeks i-process nila na. Pero why niya nagkakulugan, hindi kami magdakop nga. Why signal light ka da, beating the red light ka, reckless ka, dakpon na sila ginapon ang masubo da Action Art. Okay. Once madakop sila sa mga manang violation, example, why siya signal light, no? O wala siya, red light na, gitabok kay aras-aras, no? Kundi dakpon siya. Ari karon kay binatubuan na traditional sa, tapos lagpatan, why galing siya franchise. Isuri gapon, no? Kay hindi man na makapsulod sa amon system nga kung hindi mo pag-encode ang mga late number na no? So, demand mo na nga mo system sang CR mo o R kung may current nga alang-alang man ang line encode mo da ang salakyan nga otherwise yung line na mapinaltihan mo. Pero yawaya, hindi lang kami mag-focus lao sa nablang magpapara kami registration lang ma-check lang gid kami sir, imo bipili og franchise, imo sa straw mo nimo to hindi naman na pag-imon sa sudod-sudod ka semana. Galing ang problema sina kay kung pag kita nyo may mga violation siya karon, halimbawa kung traditional jeep kag during the apprehension ti makita nyo may lain violation yung nag-commit pero hindi man doon pwedeng hindi mo pag-check na kung ano mga kuwan yan mo mapapilis yan, di ba? Hugid so ang punto ko da kay bangod traditional sila pwede na sila kapag gusto sa dalan, hindi no? Ma-violate sa rin, hindi sila pagdakpon, hindi niya mo guro ka action sa aman para na obis LTO. Okay. So, ano to yung matabo nagligad? Atong pila ka bilog ito by the way, siya ang ginkwanta da. Gindala ta sa inyo office kagin isa lang siya. Isa man lang. Kay narago guro sila daw. Kung ma-encode na, why na? Tiwas na si action art, hindi na mabawi. So, bali hindi na ginanila makuha ang jeep da? Makuha man bayaran nila ng 120 mil. Tingaling kita kwaon mo na karon hindi mo naman na marinyo guro kay kapin pa kun di siya kapasar iya sa idalom sang Modernization Act ni. Correct. Gani medyo masakit man sa mamatin na, buti ila rin yung problema. Sila man nagtuga na, di ba? Aha. Masubo, prangkana yung mga sibilanon. Yes. Pero sir, ano man, may pagsugilano na kamo sang representative or any official man coming from the LTFRB? Yes sir, kahapon sa Mayor's Office, nag-zoom si Mayor at tumanto ang LTFRB. Ako sa bahay ng LTO. Naman na ang instruction sa ako niya, action art officially is i-collect man lang mo ang tanan nga na i-record subali bala ang pangabay, okay. Ang ayo sa LGO. Kag i-submit man lang na iya sa regional office namon for consideration kung pwede mapadingitaan niya siyempre gid sino man ang mga tao sa regional office moral ground no nga pagado tanan mo na pero white sa poder ko kung pagatago na nga konsesyon sa part ng LTO. Correct. No, kay at the end of the day, legal department sa national magyapon ma-decide mo, no? Pamugid ko, correct na, action artist sila guro sa region na mga maalam na to, kabalan man sa sinimo nila, basi
forward man sa central office, may Okay. hierarchy sa authority mo. Aha. Pero nagligad, kung may full galing nga pag-operate gid, halimbawa ang tanan nga mga government, nga mga department kag agency, pwede gali imuon siya, no? Bisan mga isa lang kasi mana nga operasyon, galaka-laka, gulpi gali mga salakyan sa dalano, no? Oo, gani. Kaya may positive man siya gawa bisan paano no, siya na ay ka delay nakasave sa fuel ang tanan, nakasave sa chip po ang emission na buwinan, mga amo na congestion na buwinan. Okay. Bisan paano may ara to sides of the coin gapon ng buot daw. Gani. Ang isa pa gani nga gina-wish ko tani, kinakita ko bla sa iyo do aklan to nga LTO. May ara na sila yasang kwanser mo, breath analyzer, blan, anong tawag sila gani? Inablang gapang... Aba? Ha? Aba siya, actional alcohol breath analyzer? Oo, nakita ko sila, may ara na sila yung alcohol breath analyzer to, diri sa aton, why pakita sila, ha? Do ay pa, pero pulupigado gawa na ng aspeto, actional, gina-recalibrate na every 3 months bala mo, no? Hindi ko magsala. I-recalibrate na siya. Ang nag-recalibrate, dito pa na central office, padala-padala ka do. Pag-abot, no? Pag-abot na di, siya, madelay siya sa, ano ba, sa NARC, no? Maaarang iba sila ilo. Amo na nga hindi di kalabot sa aton, di ang chimpo blaw, no? Technical nga bagay na siya mo. Hindi mo na magamit kung ilog-calibrate na siya, mapasakahan kami kaso siya ay basis sa mo na prensyon daw. Okay. So hindi gali na yung pag-calibrate mo sa nga bulan, pwede siya nga good for 5 to 6 months, hindi gali. Do 3 months bala, hindi ko magsala. Basta may period, more or less mo na siya. No, ang punto ko na, for example, alin sa central office, calibrated siya, no? Ipadala niya, madelay na, say 1 month, no? Abot di, 1 month kong gamiton, 2 months, 2 months na lang, hindi mo na magamit dahil, no? Operate ang maka mo. Tapos ibalik mo naman na to sa central office, another 1 month na mga bagay black na to. Yes. So anyway, sa mga driver, sila nung mga mensahe, tanay mabilin sa ilan. Ni kay after 2 weeks, ni kung hinali hindi sila makatrabaho, ang naluuyan ko ni mga ordinary, yung mga driver nga, ti kuno hindi makonsolidate, hindi karon yang ila operator kasarang sini nga magkagwiling nga magpangutang kay milyon ang presyo sini. Siling ko basi bala kun mano na lang ni mga driver sa uliman. Amo gid daw kun amo na ang topiko gawa dako ginang papel nga gampanan sang LGU da mo gani nga daw naluoy mo sa akon lang bigan pa si LTO kaya mo enforce lang na ako kaya yes, correct. Wala, dakop. Ang LGU, hindi na action na siya ni Mayor Albiga, lantaw lang ko sa ilaga po, nag-discuss sa mga bagay-bagay. O displacement, ang ginaistoryahan, ang kapasidad sang syudad ang extent nga mabulig nila da nga hindi maglapas sa layi nga hindi sila sakahan kaso budlay kaayo pero tiway siya pa yan, no? Ginidiana na nila sa mga local officials, sila na Vice Mayor Pamilyara. Nag-observe lang ko sa ila, kaya pamati man ang organ. Sana na ang mga bagay, as a application, processing, gina-istoryahan sa LTFRB, kung makabulig mo na ba? Kaya lang ikabalo ni mga taga-transport ni sa mga ginistoryahan, ila tanan to kausa, no? Pero ginapanumduman sa LGU, ang investors, no, ekonomiya, ang tugod na amortization ni ang mga konaksyonal kining mga modernized hindi gamay nga amount ang ginaistoryahan. So kung bakion na nanda isang local officials nga way man sa poder nila ang mga national policy nga by virtue of department order. So ang masubo pag abot sa dalom i-announce ang consensus ni Vice Mayor kag magsiringgitan sila yang daw ay pulos ang ginbody mongking daw subo kay paraibe ka trangkahan na yun lang Leo. Nagdakdak na ang layi. No? Nagpalibog ang syudad nga nakituan sang ila kausa. Gina-recognize sang syudad ang ila kausa. Kaso nga ginabuligan sa tugtog sa masarangan. Pag-abot sa dalom to, do malayan pang mga public officials. Loti, hindi mo kaya politiko gawak. So, objective lang kaya paliyogan. Hindi ko may ginapakalain ka. Sa vision ko lang factual ba? Correct. At least, gina-interview na ginman ko mo. Kali man.
Tigaling kiti ara niya sa imo nga hindi ka man niya politiko mo inang realistic Yes, ka bla correct. kunano ya. Yes. Aha. Amo man lang na gina-project. So ulat to na mo ni sir after 2 weeks what will happen next wala may mga consideration because kung basihan niya may kasuguan na ni sa mabaw to nga mapatuman gid kang national nga makasuguan mabudlay mo na asupakon kung kaisa. Oo, medyo basic common sense sa bali na. Otherwise, Republic. Banana Republic. Tadi. Amo nang pananaw ko gawa action act. Ano ganing Republic Act ning modernization? Department order lang siya actually. Hindi siya Republic Act, no? Department order siya. Din task ni President Duterte sa una, si Secretary Togadi, mag-come up sang plan ma-modernize ang transport sector. Rason nga nagpagawa sila sang isa kasadi, ang una gid nga operative act nila to is nag-issue sang Department order. Ay nawagtang siya alas 8:51 na. Action Hotline. Galing mo ni dapat siguro no kung kay department order lang ni nanong ang mga pwede mahimo sini sa ulihi, no? Bala pwede ma-question ini siya kay ti department order man lang kabay ini. Action Hotline. Pero ang ginestoryante ya ang palangabuyan. Sir Nats, thank you gid sa time anyway, no? Na pasensya ginautod ang aton sining linya. Okay, thank you. Hopefully makasigi-sige kami interview si mo kung may ara iya iban nga ma-concern. Salamat kid Sir Nats. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat. Good morning. Good morning. Action Hotline. Ulaton tani ano kay kabalugig ko sa Balatyagon subong sa mga drivers. Damo ga monitor ng mga driver. Oh. Actually may ari din nagambal si Mayok no di na tuman. Siling ni Mayok TV. Niya mayo na kay kamulang mabuhi. Ang bigado ya ang driver, maano na lang ang ilang pamilya. Kamu mabuhi or matag sila bagong nga obra? Nakakita mo? Manang ginaistoryahan tadi ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Now muna, sang una, way malain sa sining plano sang gobyerno. Ang programa nga ginaduso sa Department of Transportation sang una. No, kay Department order malang ni siya mo. Pero ang problema kay at the end of the day, kung ang ginalantaw lang iya sang gobyerno ti safety, para sa pumuluyo nga kuno abi magnami ang sakyan sang tawo, komportable kay kuno mga modern mga jeepney nga tradisyonal gupakon na porti nakaaso do amo na bla. Galing kay ti way sang mga may mga kabudlayan no kung may mga consideration kung ang iban nga mga magagmay nga operators kay hindi kasarang amuning nagareklamo. Action Hotline. Yang realidad siniya kung ipatuman gini nga waay nagid sang biyahe sa uli. Damo-damo gid nga mga amay sa puluyan, nga waay nagid sang nabalaan man nga iban trabaho, back to square one gani. Ang iban ma-displace balik sa uma. Anong imuon mo to kay waay ka naman nagkadto ka di sa syudad, mamaniho ka sa salakyan para nga may palangabuyan ka, ti isa malawig nga tiyempo, gulpi lang mauntat ba, o panghay-hay kagin sinit, hindi ka matrabaho. Action Hotline. Amo na yung mga realidad, nga kamalugig ko nga nga tundri nga mga opisyales di Bacolod, Negros, Rion size, dapat siguro ito na ani kung paano mabuligan ni siya. Action Hotline. Balita gani sumungya si Congressman Greg. Ang plano gani mapabutang diya sang LTFRB office pero ina-actually ti bisan sa ulihin na lang na inigrong parte ni sa transportation nga isyo ni dapat ang BBM administration maplastar ni sa usto nga perspektibo kung anong approach ni mo. Kay kung ipilit lang ni matyag kudamo gini problema nga mga pamilya nga mawadaan sang ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Action Hotline. Hiding amianto monitor ko sa barangay Antipulo, Pontevedra, adlaw-adlaw gid. Salamat Kenneth Vallejo, Asoy, Araman, paring Kirubin Tuto Mayang, dira sa may Talubangi, to may nga agada kay kumpare nato na. Helen Manggilimutan Escamilla, Rosalie Villanueva, kag Only Son Rises, Paul Zaragoza, kag Maricon Picauco
Good morning man and thank you for listening. Si Mariane Friend, kag Lalaine Minises, Darwin Hilado, kag Grace Hardinico, maing agaman. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. May ara bago simo. Bago ing babayo. 10 years na niya. Bago nga hair color. Amo man. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth,
mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salab. At isa pa, wala pa sa isip ko ang bagay na yan. Sus. Kaya mauna ka na mag-asawa, kuya. Alam ko namang excited ka na sa darating na pamamanhikan eh. Ayan. Kailan paghandaan natin, anak, ha? O, kailan nga ba tayo haharap sa mga magulang ng girlfriend mo, ha? Sa Biyernes na po. Yun po ang napagkasunduan namin ni Alona. Kain lang ng kain, balaing hugo. Marami pang kanin. Siya nga naman bala eh. Ay, huwag kayo mahihiya ni Randy. Parang antipin yung kumain eh. Si Alona pa naman na nagluto nitong nilaga. Ay, okay lang ako, bala eh. Huwag niyo ako masyadong intindihin. Ayos Balain ang tawagan ninyo doon din naman kasi pupunta yan.
Dahil pagkatapos nating mananghalian, ay pag-uusapan na natin ang inyong kasal. Teka muna Randy. Bakit natahimik ka yata? Kanina ka pa walang imik. May problema ba? Wala po. Okay lang po ako. Pero parang hindi ka okay, sweetheart. Hindi ba masarap ang luto kong nilaga? Masarap naman. Hindi nga lang kasing sarap ng inaasahan ko. Ganun ba? Pasensya ka na, sweetheart, kung hindi mo nagustuhan. Maliit na bagay lang naman yun, sweetheart. Kaya wag mo na yung masyadong isipin. Nag-aalala ako, Chloe. Ano namang dapat mong ipag-alala? Nakatakda ng kasal niyo ni Kuya. Ilang beses na kasi niyang nabanggit sa akin na ang ideal wife niya, yung parang chef, magaling magluto. Kung hindi siya nasarapan sa luto mo, di sana na-turn off na siya sa'yo. Yun nga ang problema Para kasing hindi niya nagustuhan yung luto ko nung araw na mamanhikan sila ng papa mo. Nag-aalala na talaga ako. Ano pang dapat kong gawin? Don't worry. May naisip na akong paraan. Pumunta ka ng palihim bukas sa bahay. Pagplanuhan natin itong mabuti. Bakit? Ano bang pinaplano mo? Tuturuan kita ng magic. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggie Magic Sarap. Uy, mukhang masarap itong nilaga Bigla ko tuloy naalala si Alona. Oo, masarap talaga. Sige na, tikman mo na, ha? Oo nga, Kuya. Lalo ka mai-inlove kay Alona kapag natikman mo yan. Talaga lang, ha? Sige, titikman ko. Aba, masarap nga. Biglang sumigla ang aking pakiramdam, Teka, sino nagluto nito, Chloe? Ikaw ba? Hindi ako. At hindi rin si Papa. Kung ganun, sino nagluto nitong masarap na nilaga? Andun siya sa kwarto ko. Tapos na siguro siya maligo, kaya hintayin na lang natin siya. Hi, eto na ako. Andiyan na pala Sweetheart, anong ginagawa mo rito? Gusto ko kasing bumawi, kaya ipinagluto kita ng nilaga. Ha? Ikaw ang nagluto nito? Oo. Hindi ito kasing sarap ng niluto mo nung isang araw, Ano bang magic ang ginawa mo? Meron talaga yan magic na sangkap. Ang Maggie, magic sarap. Kaya pala parang talagang magic ang sarap. Gusto ko tuloy sabihin sa'yong, will you marry me? Ano ka ba? Nakatakda na nga yung kasal natin Tapos, ngayon ka pala magpo-propose. Nag-propose na ako sa'yo online. At hindi sa ganitong sitwasyon. Kaya tatanungin uli kita, will you marry me? Of course I do. I will marry you. Yes! Kinikilig ako sa inyo.
Sa wakas, natuloy din ang pagiging magbalain natin, balaing Hugo. Oo nga, balaing Karding. At Randy, Alona, binabati ko kayong dalawa, ha? Best wishes. Sana maging maayos at masarap ang inyong pagsasama. Kasing sarap ng Maggi Magic Sarap. Salamat po, Papa. At sigurado pong matutupad ang sinabi ninyo. Dahil masarap po talaga magluto itong maganda kong sweetheart. Asawa mo na ako. Kaya wag mo na akong bulahin. Di naman bola yun. Nagpapakatotoo lang ako dahil mahal na mahal kita. Ganito kasi yan, mga anak. Ang pag-aasawa ay katulad din ng pagluluto. Dapat masarap. Kung gaano kasarap ang pagkain, dapat ganun din kasarap ang samahan. Para tumagal at magkaroon ng forever. Forever naman po talaga ang pagmamahal ko kay Randy. At ang nagmamahal, nagmamagi, magic sarap. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Hindi sapat na marunong lang magluto si Mrs. Dapat masarap din siyang magmahal. At ang isang ekspresyon ng pagmamahal ay ang paghahain ng masarap na pagkaing may sangkap ng Maggi Magic Sarap. Ito ang kasangga ng mga mag-asawa. Hindi ang upang maging masaya ang kanilang pagsasalo sa pagkain, kundi upang maging masaya rin at matatag ang kanilang pagsasama. Siya nga pala, mga kaibigan, ang magical nilaga recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:13. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains Technology. This time check is brought to you. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Good morning na kay Ma'am Georgia Gargasiran. Silingyahan Luzon na gani kabaon diriho ang iban nga driver sang tradisyonal. Inaapayhan ang loan sila sa modernized jeep. Bugat na sa ila ang monthly amortization, hindi tanan may sarang. Action Hotline! Sige, galing kati amo na abla kong kaisa sa national government mahimo na sila to sa drawing board nila sa mga plano. Then i-implement nila yung why na gani konsultasyon na. Nya mo na amo ni gusto. Action Hotline! Why kita nag-question sa wisdom nila kati ilam lang trabaho dito mo. Tigaling ko kaysa ang mga ginahimo na nga desisyon bala ang epekto. No, nga kun kaysa ya dawain na lang pensar kung anong matabo sa mga maapektuhan diri halimbawa sa lokal
Gati katulad sining ipatuman niya nga ning kakita sina to diya ang modernization. Modernization okay ni siya. Damong iman jeep nga mga pagalpalo na ginban mo. Action Hotline! Pero pwede mo lang na guro ma-repair ng iban nga dumayo pa man. Dumahi pa man iya. O tutuod lang may ara iban na ginimo lang gani nga mga jeep nga do kabakod gani klawas ka bisan mabungguan ay doon di magupi mo. Action Hotline! Ya do ba si may number ka na ni Ma'am Beth Catalbas sa cellphone daw. Okay, may ara ko na si Ma'am Beth Catalbas actually siyang nag-commercial break kita ga monitor siya. Ang taga PDEA ipasunod ko lang ni kay gusto ko ibaloon ga kuan si Ma'am Beth gid luyag yang magatag man siyang reaction partide. Kasi nga monitor ko. Naligad to, ang gambal sing iban nga ma-transport group, siling nila ti okay man na. Nga ang 2 weeks nigin sa pag-ayo ko nun ni Mayor Albi, do kadamo subong ko ano, sa Iloilo ganito may mga balita ano sa Iloilo to nga nakita ko diyo. Nga si Mayor Jerry Trinas do may mga kwan sila yaho. Do may mga side comment si Mayor Jerry Trinas. Nga daw piktusan ni Mayor Albi. Hindi na ko magdetalyigin pero pangitaan nyo lang ang news na sa Iloilo to pero may araw. Siling ni Mayor ni Mayor Jerry Trinas. Siling nga ambot kundi nga putos ang ibos na kuha ni Mayor Benitez nga nalapawan na sa Bacolod City, Iloilo City. Siya naperdihan tagid lang sa Bacolod ang ila wind energy kay shadow gid kahangin dito sa Bacolod ay kalain. Action Hotline! Aber, mabasahan ni guro sang kampo ni Mayor Albini basi kung may reaksyon o may sabat man di. Action Hotline! Ariyo kay nanawag gid sa aton before samtang nagka-commercial break si Ma'am Beth Catalbas. Anay no Ma'am Beth, isa sa mga suki man sa Action Radio Bacolod. And personally, I know Ma'am Beth Catalbas no kung pagproteksyon sa mga hindi lang sa member niya kundi sa kausa sa transport sector nga pila ka porsyento ni sila madulaan trabaho sa ulihi kung madayon giman ini. Online sa hotline. O si Raymond Baranyon nga blowguard kuno ho. Siling ni Jose Gerson Lapini Gunyo, blowguard sa likod Nissan, gamonitor man siling niya. Ma'am Beth, may ngaga sa imo? Good morning, sir. Hidlaw mo ko si mo. Lawig man taway. Way kakita ay ba? Ko, nagsungod na ko, sir. Kay wag ko kasabat. Pirme, tawag mo, ara ko sa hospital, pinadialysis. Gani man. Muna ko siyang daway na kugawat kay siling ko bisan do sako ka. Kibot gani ko nawag ka while ka commercial break kita. Ma'am, ano gid man natabo man? Nga do abi ko nagligad do ka kumpiyansa naman sa inyo kay do may nagpromisa man sa inyo nga do mabuligan kamo nga do mga lawig-lawig pa na in consideration. Correct, sir. At mo nga nag-react ko yung namersan ako. Binitis ko, sir. At kabalo ka na. Kung mo ya sa amon, hindi na mo. Kaya close door ya kami pila ka bisis. Upod na si Sir Espino. Nga mo nga mabulig siya 1 year. Nag-close door kami to. Why to media? Kaya hindi siya gusto. Di, why kami pa-resibo eh. Ang iyayang buligan niya kami. Nga 1 year lang anay nga mintras kaya ayaw mo kami nga si Mayor. Kung nara ng 500 niya ginahambal ng mga abot nga mga modernized nga jeep sa October, ma-withdraw kami. Problema kaya hindi man kami kuan nga mabunggo kami na sila kay mga milyonaryo na sila ya. Sige niya, hindi ano matabo sa inyo. Tigo, sa imo mga kami gyapon madagan. Tinya mo nga na mabulig ko sa inyo. Kay problema ko man na. Kamu ni nga, gimpapil, tigpasya kami sa amon nga ngalan, ang franchise, kag pirma. Ay, konsilo di bobo lang to gali. Way manggali ito natabo nga muna mabuligan niya kami. Panawag-nawag siya sa director, sa ano to, sa RB Central. Di siya halig kami, sir. Ay, yabi na mo niya. Gabi ang kumpiyansa namon siya, makabulig siya. Sa amo lang gid na nga hasta lang nga hindi pa kaabot ang mga modernized nga mga sasakyan
pabiyayon lang kami hanay. Di mayong kondisyon niya nga, sige, bisan 1 year lang. Storyahan da lang niya. Storyahan manaya kung magpigado ng driver nga huwag gutom na nga. Ay, abiya, makuha na siya. Mangawat na, mangudap na. Iwan siya, baligyan naman na siya, bo. Driver na yan, suyop na yan mo. Di mo na magutuman na karon. Ano ihatad niya? Amo na ba, Sir Art, nga nag-react ko. Di na ang gintugan mo sa amon. Nga ang sakit mo uto. Kaya amo na yung istorya mo nga. Karon niya, yung padakob mo kami. Hindi na niya to ni maghari nga huwag ginsugo ko ni Albi. Kaya ano kami kabalo kung may kuan mo kami da, mas spy man kami. Siya gidya nagsugo. Amo na yan nga nakibot kami. So, matamalon galing, ining mga operation, you mean si Mayor Albi mismo mo nag-request? Abo lang punto mo, Ma'am Beth? Yes. Siya nag-request kay hindi na yan kapadakop ang bitaw kung way na order. Kasi sinong ginsugo, yaw, hindi man siya yan nagtawag, lain man yan nagtawag. May spy man kami nabiya guro. O may mga may pinag-isahan, magkaisahan man kami da. Kasi amo nang sakit sang buot namon. Huwag kami kabalo. Kung huwag kami gali kabalo sang Domingo, nag-meeting kami. Nga, Lunes, hindi ka mo anay magwa. Tapos na mo guro na Sir Arte. Mayo lang kay kapreparar kami. Amo to nga ang nagbiyahe ang kutob lang nga may. Franchise. Ang yaya pa dakopya ang business permit. Ang LTO naman niya, manakopya sang mga expired franchise. Registration ng LTO. Ang panggit, ang franchise yung pangita. Okay. Kaya sa grade 1, section 11, ng istorya, Sir Art. Hindi kaka-paristro, hindi kakagawa business permit, no ay ka franchise. Correct. Tigay siling ko kay siya Mayor, February pa, wala ako franchise, wala ako gabahe. Gustong man ko. Siling nga, buligan, papirma, sus damo-damo na basta kay Gigo gani, libo na gani, gurong mga listato sa mga operator. Okay. Kay siling, para lang makarinyo. Kaya mo na yung nainan, buot kuya. Kaya nga, ang agin gulpi kami, kung wala kami kabalo, Lunes, duro, baha ang gindakot. Kaya bago ko istagyasin ko, pasisihin na da sa LTO. Kung di ka mamita, maninoy na, basi may maamot, anmutan ka na ni Albi, bayad sa multay. Amon na lang sakit sa amon. Diba, basi makaistorya pa mga kabun Mayor Albi guro na, why na dyan sa mga isugilanon, kamo kayo daw ari naman sa kabalik kalin sa Japan? Sa dua pa kasi mana, kung gurong may istorya, sila po akong sila, hindi ako ay matubang siya. Okay. Gininto, yung kami, amo na yung akong term sa opinion, so gininto, yung kami isang pamati-mati. Sa iyang mga closed door, tapos nuway man. Si Sir Espino, witness na. Kaya mula na Sir Art nga, ang ginaprograma ya, Star City, Bacolod. Dason, kami galiyang dulaon niya. Dami nga mga nagbuto siya, 90% nga transport, nagupod sa iya. Dason, ang buligan niya, mga bago ni nga, kuwan nga, hindi magani sila kapatuman sa gina-required sa mga umibills nga kuwan na nga kinanglan every kuwan may pulo ang abot. Yes, na subong kinsim lang kita mo. Napadakop sila sa amon. Reklamo to sila sa babaw sa Huibes ko, no? Okay. Kay photo na sila ko, no? Perde sila. Ga-expand sila, perde. Di sila kanya illegalista man, ang double trial Sir Art, hindi pwede ka ba biyahe sa Bacolod, may city ordinance na. Hindi, angay na sila norte, kagsurong na sila ya. Ruambot, kintuliran ni Sir Albi, para lang niya magwapong Bacolod, pabiyahion niya tanan nga modernize nga salakyan, waya pinsarang pigado, okay lang galing masunugan na bagyuan, buligan niya. Ang driver karon niya magutuman, ano niya na. Isa lang kadal, sabaw na sila, kita mo man to, pasayro, perwisyo man, at tidak mo man sila banda. Ako ya disgustado gito ya kay Albi Benitez. Sa ginimo ya kay ako ara ka pamati pagkambal ya. Sige. Dugangan tani kay kabalok ko pamati man sila mo ti parang at least chuli. Kung ano ginban balikan ta ka mama. Hindi na ko ya matubang siya kay hindi na ko ya magpati sang inisurya ya. Ako na lang atubangon mo, ida sundalan mo ko na. Ma'am Beth? Kita lang yan dasun matubang ay sundalan mo ko liwat atublang namit tong dinuguan. Ni Sir Alta. Di wala ka pinsan si Sir Albi nga, biyaguro, 3 lang kami ya, Stone, Pondo, kag Tibakda. Karon niya damo na naging si Sir Art nga mga big time mga operator, kag mga maalam man magaway. Si Kadasig pagsulat, sulat. Bisaya, pasulod to kay
vice mayor, nga nagapangayo lang kami. Ang ginapangayo lang namon, Sir Art, siya, mo nang nalainan ko sang buot. Sir, ang amo lang ginapangayo. Mintas, way pa ang modernize nga salakyan nga maabot. Sagaya kami ane tsansa makabiyahe. Tigin tugaan niya na nga sa March 2023. Amo na yung nag-react kami. Huwag kami ang galing mga ano pa. Kaya nga amo na niya ang hinambalan. Okay lang nga rin ako ng eleksyon, pasalig. Tapos kami kalis, mainstream media kami nga ba 8 kabilog sa 8 kabulan, naka-8 kami papirma. Pag Pebrero, sulod si doon tagaan niya ambulansya, tagaan niya mga kwarta, dalo niya sa Boracay. Gasugen nga mga 4,000 laban siya ni Beng Salet, diyan. Igo, pag sulod ni Dunet, tanan namon nga membro, kaya papirma yung liwat ng aking nga iban, kaya nga mabing na lang kami magamon na dubli. Amo na bala Sir Art, nga kasakit. 8 kabulan, nagserbisyo kami nga, why kami sildo siya. Ipuga si Dunet, tagaan niya ambulansya. Si personal man ako na yung natagway, kaso damang sa kwarta. Tigara na ang singo. Iniya bilyonaryo kontrata sa kakwartong kwarta sa balaya. Dunuton niya ta pero mintas buwi ko si Archa waswasan ko gini siya hindi na namin ginimo niya. Kalma lang. Hindi na kuya papasensya sa ginimo niya kay ara kuya ga witness pag pasalig niya sa grupo. Sa kuya away kausa ko sa driver ano singo si Sir Kwan Sir Yusef Cho. Sir, halin sa daan nga si Tiwol lang away ko sildo, ay ko Kwan. Ginaway taning karon pa kay Albi kami. Kami pa dunutan. Amo na gusto ko mabatian ni Albi, bala na hindi ko tubang siya ya. Dahil na nga grupo niya subong siya at nakakuan siya ya. Tiyang plano ko tawag ko kay Attorney Mendoza, one of that. Kaya may kuan ko di sir at nga ang ginambal bala ni President Marcos. Kaya kung ano, i-forward ko ni siya. Mawag kinanglan sa bago. Kayuhon lang, i-rehabilitate ang mga L3. Sige, kayo kung may chimpo, i-discuss na kaya daw ipit na gigudiwa. Sige. Sige, Ma'am Bet, salamat, Gid. Hindi na mapunggan. Okay, thank you, sir. Thank you. Sige. Grabe, no? Ubuso ni Ma'am Bet, no? Pero sige lang, supunan ta pa ni Ma'am Bet, hindi magkabalak ka. Ang dinuguan kagang putoy, preparar lang la. Action Hotline! Yado, guro, basi makuha na lang ko, ma-extra lang guro yado, no? Parang way nag-obligasyon, ikaw lang bala na, no? Way nag-ikot tempo. Surigid sa way kumalabutan nga mga minsay, no? Ang iban sini, karon na lang sa Action BBB program. Ako naman, Action, nagtayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Jane, ang update sa akon nga tiyan, then try ko ang Dr. Alfred's Green Coffee na naghaganagan ang sakit sa tiyan ko. Amat-amat siya nag-ayo. Salamat nga dako sa Dr. Alfred's Pure Green Coffee. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo laban sa bakterya.